itong mga action reporters. Kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Hey! 55 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Action Radio Philippines Standard Time. Bacolod, Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa luwat mayong hapon, medyo ma-reiterate nga hapon. Kag medyo delikado nga kasisidmon. Delikado sa mga dalanon. Petsa 21 sa bulan sang Enero, tuig 2020. 121-20. Ma-reiterate bangod pila na kadlaw ang nagligad maka-aksyon diri sa Negros kag Bacolod. Surod-surod nga mga aksidente sa salakyan ang nagaluntad. Aksidente nga may nagakapatagid nga tao. May barangay Mansilingan, may barangay Granada, kag may barangay Banago. May syudad sang Silaypa. Pagbungguan ay isang salakyan nga nagresulta mga ka-aksyon sa hindi lamang pagkaguba o kung pagkawasak sang mismo salakyan, kundi pagkapilas kag pagkapatay man sang pila ka mga nagakalabiktima. Una sa balita, una sa aksyon. Alonggid kag permi nga mag-ulualigmat gid. Bisan diin ka mo magkadto, bisan diin ka mo magbiyahe kon maglagaw. Ang kasingkal sang silak sang adlaw, daw ginaopdan man sang kasingki sang mga aksidente kag krimen nga nagakatabo. Kung gabi kag kaagahon, kapyar kag nakabatsag ka mo makaksyon, gaginabuslan kag ginabalbal naman ni sang tuman ka tugnaw, kag nagapakurog-kurog, nga dapyas ang hangin, daw nagbalik ang bulan sang Disyembre, nagligad nga bulan sang Disyembre, daw di tanto gani ka tugnaw sang hangin, pero subong nga mga sinimana sang bulan sang Enero ho. Tamo gid sa patsag maka-aksyon nga grabe katugnaw sang hangin, nagapakurog-kurog, nagakurog ang kaunod-onuran, dala sang dapya sang hangin. Kung kagahon daw hindi kita magtandog o kung magpabasa sang tubig, ang kalabanan nga nagapaligo sang tubig may impon nga ininit para ang tugnaw hindi mabatsagan. Dumduman kong balita nga nakapost sa social media dito sa Pungsod, India. Kaysa ka asawa, nag-file sa nga divorce po silingon luyag niya nga magbulag sa banan niya. Ang kalabanan nga ang rason, ginasakit siya sang banan niya. Ang kalabanan nga rason, hindi sila nga duwa komportable, amo na nga nagabulagay. Pero ang rason sa ning asawa, dito sa Pungsod, India, nagkigabulag siya. Kaya ang banan niya, wala ligo-ligo. Una sa balita, una sa aksyon. Amo to ya hadlok ito sa tubig banan niya sa Pungsod, India. Kabate kamo sa balita na. Pinasahi nga balita, ano? Asawa nagbulag si Abana. Kaya hindi na sa makaagwanta. Bangod ang bana wala ligo-ligo. Las 4:59 Action Radio Philippines Standard Time. Sana nga bag-olang bugtaw. Nagahigop-higop sang kape. Nagasakay sa duyan sa dalom sang kakahuyan. Amo nagapabauti dari sa inyo pala tuntunan. Lunes tubtob Sabado las 4:30. Tubtob alas 6 ang gabi. Action Reports Afternoon Edition. Pero mayara man baya tawo nga nanamian niya sang matugdaw nga tubig. Pero ang kalabanan nagapamarip higid kag nagakudog-kudugid. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirbaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Mga Pangulong dinalan ato na balbalon sa inyo sa nga pala tuntunan una kita sa bahin sang balita lokal. Katawhayan kalinong, luyagid sang taran. Kon matawhay kag malinong, ang isa ka lugar, mapabarangay, banwa, syudad o kon probinsya man, pati rehiyon, basta may ina-ginaamag sa mga negosyante. Pero kung ang lugar, nga perme ginaluntaran sang gamo, pagpatay sa tao, inkwantro sa mga armado nga grupo, away sa tropa sang gobyerno, kag mga rebelde. Daw ginalangaw naman ina sa mga negosyante. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang balita mga kaaksyon? Halos taran nga mga opisyal, kag tawo nga nagaobra sa talatapan sang gobyerno, kining may mga posisyon bla, dari sa Negros Occidental, sa Region 6. Nagtililipon, mawisip-isip ko ang concern kag may angot nga mga ahensya sang gobyerno sa sading aktibidad kaina sa banwa sang Isabela Negros Occidental, mga 59 gid. 59 ka mga ahensya sang gobyerno nagtipon sa Isabela Negros Occidental kag nagdala sang libre nga serbisyo. Ini nga programa akong aktibidad, may tigulo nga serbisyo Negrosanon dito sa maya Cultural Center sa Banwasang Isabela, tupad lamang sang Plaza Publica kag tupad man sang Police Station, tupad man sang munisipyo sang Banwa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May libre nga konsultasyon, may panugyan legal, may paghatag sang bulong, may paaman pa nga libre nga pagkaon. DILG, PNP kag Philippine Army, pinalamang ka mga ahensya sang gobyerno nga nagpanguna sa ding aktibidad. Ginsugdan kay na sang aga tub-tub sa mga hapon. Subong gani sigurado nga ang Cultural Center sa Banwasang Isabela punong-puno pa sa mga tao. Ang iba nagapanghimos naman. Hindi lamang mga taga Banwasang Isabela ang naka-avail sang saring serbisyo na gindulong sang gobyerno. Ang tuyo isa lamang ang pagresolbar sa problema nga dalas ang ginatuwag nga insurhensya, ang paghugpong batok sa insurhensya, active revolt o kon uprising, armed insurgency, kung sa mga Tagalog pa paghihimagsik. Una sa balita, una sa aksyon. Isa sang pinakadugay nga problema sa insurhensya sa bugos nga asyari diri sa Pilipinas. 51-year-old, 51 katuig, Busilingon sobra 5 kadekada. Ang Isabela nangin sentro sang saning aktibidad, nangin pilot area kon pilot community sa bugos nga riyon sa kon na Western Visayas, bangod ini amogali ang una nga lugar nga ginpatigayunan sang saning aktibidad sa bugos nga Region 6. Linibo ka mga tao hindi lamang salin sa Banwasang Isabela, kundi halin man sa iban nga banwa kag syudad sang Quinto Distrito. Ano bala nagabugos sang Quinto Distrito haw? Banwasang na Castillana, Moises Padilla, Hinigaran, Himamaylan, Banwasang Isabela. Ang Isabela ang ginpili. Bangod ini nga lugar among ginakonsiderar sang militar nga may pinagkamandamo nga mga miyembro sang New People's Army o kon NPA. May pinagkadamo nga barangay nga baluarte sa mga rebelde. Si Mayor Dr. Irene Montilla sa interview sa Action Radio kay na nagbulgar sa mga barangay. Sa kabugusan, mga barangay ining impluensyado sa mga rebelde. Ang Banwasang Isabela may kabugusan nga 30 kakabarangayan. Sa 30, 8 gid ang ginakabing nga baluarte sa mga rebelde. O kung barangay nga ang problema sa insurhensya wala pa marisolbar. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pamangkot diri kung bala may maayong epekto o kung resulta ini nga programa, ang plano ipatuman man sa norte sang Negros Occidental sa palaabuton dinayhan nga lugar di man. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid iban nga balita lokal? Proyekto nga milyones ka pesos ang balor. Ang proyekto
nga kon mahuman, piho nga ang makabenepisyo mga tao. Pero kung ang proyekto questionable ang karakoon sang balor, ang mga tao imbes nga magadayaw kag mabalakpak, nagakurisong kag gakulos muron. Ang balita, proyekto angot sa covered court. Ipahamtang ini mag-aksyon sa Vista Alegre, Granada Relocation Elementary School. Kinatawag sa malipot, VAGRES. Lang kung sakto ng akong saling nga pronoun si Aison. VAGRES. In turnover na mo ng balita. Kaya wow na wow. Covered court nga mapuslan gini sa publiko. Damo-damo ni pwede gamitan ng covered court. Pwede hampangan sa kabataan. Pwede hiwatan sa anuman nga programa akong aktibidad. Pwede man gani himuon nga evacuation center. Sa mga nagkakalabiktima sang kalabidad kong trahedya, why taman ginapangayo. Ayaw man nga karatuig, no? Madamo sa gina-implementar nga proyektong aton sa nga syudad. Pagi man sa pagkapaningwa sa aton nga mga opisyal. Pero mas maayo pagid kuntani kun ang mga ginapatukod nga proyekto piho-piho. Hindi questionable. Pareho sang kakatabo subong nga isyo sa ginatawag nga Halandomon Tower. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dibla sa una nga pag-operar sa ring Halandomon Tower, gindagsa inisang nga mga tao nga mahilig mag-selfie, mahilig mag-groupie man ka sa tahom. Masanag! Pero makaligad ang pinakaadlaw mag-aksyon. Ang suga ay naponder. Sa subong itsura sang Halandomon Tower, ginapalibutan sang mga tubo nga serbi tukon. Hindi kami na tukon na kaya man matumba kung sa tubo na. Pati maan na mag-aksyon nga ginakayo pa ang pila ka mga spare parts o sa mga salakyan pa sang Halandomon Tower. Nagalawig ang pila ka mga inadlaw mag-aksyon daw pinabayan na lamang ini kung kaisang tao nagasiling. Ang mga tubo nga tukon o kung sa mga haligi pa banting. Amat-amat na kung nga nagakalawaan na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang suga sa nuwayhan matakod kag sa nuwayhan liwat nga pasiga. Pagsiga sigurado makaksyon dag sa ono man na. Sang madamo ang mga tao nasa nasiling na mahilig mag-groupie kag mag-selfie. Una sa balita, una sa aksyon. Daw hinimo na lang gani na ihalalampangan sa mga mahilig mag-obra-obra sang gimmick-gimmick bala sa social media. Akin mo ya ang picture sa Halandomon Tower. Himuan mo ya nga si King Kong ras babaw. Ang picture sa Halandomon Tower. Himuan mo ya nga mga raket ara sa babaw galinupad. Yara pa gani ko kisang nga mayara pa nga litrato sang Teenage Mutant Ninja Turtle, may voltage 5 pa. Di kon mabalik ni sa libing madali nga panahon. Lantawon ta naman kung ano ang nangin senaryo. Para sa ginatuwag nga, amo da nga ginatuwag nga rotunda so no, nagaliter Y na da nga dalan. Tara sa kilid, sa corner, sa ginsang-an, sang Plaza Publica sa Bacolod. Oy, na-mention kong Plaza Publica, way paglitlabot ng Plaza Publica nga subong, binapatahom pero namutikan sang kalabanan nga ang pag-obra daw nagauntat-untat daw. Kag may mga nagapamangkot naman, kung ano gidayhan ang hitsura sini sa ulihi. Kung ginpatahom tani sa ulihi, patahom mo man. No? Patahom mo man. Ang pag-implementar sang seguridad, kung tani pangitaan sang pamaagi, nga wala na sang nagadinagyang nga rugby boys kag rugby girls. Una sa balita, una sa aksyon. Ako nabuton sang ila sa dikatunto kagatunta. Gulpi lang nga nagapanguhit kag nagapamiktima.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 10 minutos nakaligas sa tak na nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang sa silagen muno ka mga kaaksyon nga aksidente, nagakasanay sa motorisiklo, patay matapos magbunggo sa truck nga nakapundo sa syudad sang Silay. Waigid sang ambot kun nga ang nakatabo gyapon ang aksidente nga pagkabunggo sa nagaparking nga salakyan sa kilid dalan man. Dumduman nyo tos banwa sa Morsiato, nagaparking man tong truck sa kilid dalan. May ang kasanay sa motorsiklo nga puli tanis banwa sa Morsya. Sumuhot man to bubunggong motorsiklo nila. Patay man tong duwa. Dumduman nyo to. Ibumaloso sa syudad sang Silay. Anong kakatabo sa mga aksidentes dalanon sa Negros Occidental man. Dili may sedihan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kulang ang ginaimplementar nga ideya o kung lokal nga kasuguan diri sa probinsya kung trapiko pagbiyahe sa mga salakyan ang paghahambalan. Bayan tanalang niblang nga kada semana kada bulan mayara sa nga katabo nga aksidentes dalanon pagbunggoanay sang salakyan, pagbunggo sa motorsiklo sa salakyan o kung pagbunggo sa salakyan sa motorsiklo. Sa nagabaga naman nga balita pungsod nun, mga senador suportado ang pangabay ni Presidente Duterte nga supplemental budget bill para sa mga biktima sang paglupok sang taal nga bulkan. Samtang Gamboa, balita pulis ini, ginpaandaman ang kapulisan nga involbado sa ilegal nga droga, magapangatubang sang mas pabugat nga pinalidad. May nano ka pandam mo ni Sir Gamboa. May pulis ka gyapon nga patinggilan na. Ang pandam ni kabalo na ni sila. Sang pandam. Bisan sino nga hepe sang PNP chief masame nagapaandam sa mga miyembro man sang pulis. Pero ginapalusot lamang sa piyak nga dulunggan. Una sa balita, una sa aksyon. Mas mayo man niya nga pasakaan ang pinalidad. Sa bagay, base ko na mo man ang rason kung nga ang damo sa gihapon sa salawayon, kaya naghahambal na sila, kapaminsar sila, ay ang pinalidad nga ipatong sa aton, pila bala naman, serbisyo hante. Pagkatapos nag-aman tagapon, balik sa serbisyo, balik naman ta sa tinunto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Patungi bla sang ayad-ayad bla nga pinalidad bla, inang makabatsag sa blaw. Samtang Duterte mahimo nga mapilitan magkadto para magtambong sa US-ASEAN Summit sa bulan sang Marso. Inimitar ni si Presidente Duterte ni US President Donald Trump. Kung ako kay Presidente Duterte, tambungan ko niya. Isama lang na mag-imbitar ang Presidente sang US sa Presidente sang isang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Deliberasyon sa charter chains, ipaisol sang Kamara. Dugay-dugay na ning isyo sa charter chains ni. Chatsang ginatuwag. Manog tapos na ang termino ni Presidente Duterte, chatsaw ay gyapon sang Miyura. May gyapon sang klaro. Kon bala madayon ang ining chatsa. Ining ginaduso nga federalism form of government. Sa ato sa pinalangga nga nasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian mga pangulong didalan sa inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Sa malipot ginatawag nga aray. Una sa balita, una sa aksyon. ARAE. Aray. Action Reports Afternoon Edition. Ibalaon taraman maka-aksyon ang dalagan sa trapiko sunod sa Bacolod. Kung bala mayara sa mga driver nga nag-aray. Nag-aray sa problema sa trapiko. Nag-aray bagod nga na Bagod man nga naipil sa trapiko. Partikular diri sa downtown area sa Bacolod. Kung ikaw Bacolod nun, laban-laban sila sa ila, sweato na nila, maidiyan na sila kung amo ni oras, diin pwede maglabay.
nga dalan nga matulutawhay. Pero kung pangayaw ka, maglabay ka na sa downtown area ho, usuyon mong dalan sa Araneta, lusot ka na rin sa may dalan sa Lacson, sigurado mga tol ganang ulo mo daw. Nagamo ni oras ho, rush hour nga natuwag, nagasinumbali lang kalabanan. Galanog ang monitor, listeners, ang Action Radio Bacolod, Bangga Marlboro. Marlboro ni Action Oliver, ining sigarilyo, gayad nga Marlboro. Bangga Marlboro, Lot 2728, Barangay Pahanokoy. Sa taran-taran nga mga taga Barangay Pahanokoy, sulad sa Bacolod. Dara sa may Bangga Marlboro. Lot 27, Lot 28, dua ka lot. Lot 27 kag Lot 28. Antes na mag-abot diri sa stasyon, naglabay kami dadakina sa Barangay Panokoy. Kamanti nag-shortcut man kami sang Alagyan. Ali kami sa Banwa sang Isabela. Tawhay ang dalan dira sa may Barangay Panokoy. Lusot kami dira sa area sang dalan sang circumferential. Antes mag-diritso sa bayan sang Kapitolyo, nagtambong naman kita sa regular nga sesyon sa Sangguni ang Palaluwigan. Ari na ang sitwasyon sa trapiko sa patrol with Action Jan Diaz. Action Alvin Guaba. Si Action Alvin Guaba subong sa bayan sang patrol. Action Alvin, mayong hapon, please kabin. Mayong hapon sa imo Action Marlon. Siling ko gani, mas mayo masurpresa ta si Action Marlon. No? Oy. Tingnan ang uso man na sabong. Yes, Action Marlon. No? Ang uso sa kalabanan subong, the best nga mga surprise. Especially, kung ang surpresa, regalo, bala kag bakambal. Wow, tiho na. Stop! Stop! Oh, go. Naurungan ko. Naurungan ta Action Marlon, no? Wow, kibot Sige. man ko sa bago mo nga stinger, no? Stop! Stop! Anyway, Action Marlon, ang sitwasyon sa mga kagdalagan sa tropiko. Dari sa syudad sa Bacolod, maro tawhay, no? Base ni sa report. Saan nga tanan o kung sa pila ka mga traffic enforcers pilidad na sa ilang sining nga mga areas of assignment sa syudad sa Bacolod. Now, nagpakig-angot man kita Action na Marlon kay Mr. Allen Guardamano. Amo ni siya ang bitaw control karon sa Bacolod City Police Office in relation diri sa dalagan sang trapiko kung ang dalagan sang trapiko ang paghahambalan. Una-unta Action na Marlon ang pinaka mga lugar nga labian sa patrol kay suno sa iya halos sa Makabig bala Action Marlon green to yellow butsing doon moderate katama Action na Marlon ang dalagan sa trapiko kag wala man sining biyang pay paggutok sa pila ka mga dalanon ginalabian ta ang area sa Lacson especially ang dalan na Ernais. Din sa siningatin o nag-aamat-amat naman ang pagwa sa mga estudyante gikan man sa Taytung in maro tawhay pa Action na Marlon no sa siningatin on nagpatulong man kita sa area naman sa police station number 16 sa area sang dalan sang Domingo o kon sang Bacolod City High Action Mar may maro tawhay no matawhay katama Action Mar no ang dalagan sang trapiko diri sa area man sang Libertad particular going ka sa area naman sang Ernais going back up 6 balad in sa dalan sang Ernais diri man napahamtang ang pila ka mga estudyante from Bacolod City National High School as reported sang tanan nga mga ukon sa pila ka mga miyembro sang bitaw fielded sa ila pila ka mga area sang syudad sa Bacolod apat pagid lamang ang reported Action Mar nga vehicular accident involving sa duha lamang ka mga pribado nga mga salakyan abi wala sang reported injured no sa 10:50 o kon vehicular accident nagluntad humalin kagina sang aga niya pag duty man ni Mr. Allen Guardamano sang bitaw control. Now, ang area, Action na Marlon, na laabyan sang patrol ang area man kagina sang Araneta, pakatukas Taytay, ayon bala Action na Mar sa overpass along Barangay Singkang Airport. So for marutawhay Action Mar, no, ang pila ka mga dalanon. Although, naobserbaran ta kagina ang dalan sang Araneta, particular sa area naman sang NOHS nga kung medyo hinay katama no napagod man may mga pila ka mga salakyan dalag ko nga mga salakyan kagina
nagaagi abi sa area sa Araneta, pero in general kung lang taon taman action mardon kay moving gidyan mo, that is why suno sa iya halos from green to yellow. But sing ganun pasabol katama ang mga dalanon sang syudad. Ari aksyon namar ang pahayag ni Mr. Allen Guardamano. Aksyon number kabahit sa payag ni Allen Guardamano amo ni siya subong ang assigned ng control sa Bacolod Traffic Authority Office General. So sa iya kaya Allen Guardamano nga matawhay subong no ang dalanon sa syudad sang Bacolod. Report sang patrol sitwasyon sa dalakan sang trapiko sa syudad with aksyon papang Dixon Tahom. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Makalimutin ka ba? Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala
paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Mula sa balita, Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa inyo pala tuntunan, Action Reports after the edition, 27 minutos nakaligas at ng alas 5. Nagapangita bala kamo sang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Napamatud-an na sa mga siyentipiko, marami ang magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Ari pa ang mas pinagamaayong kombinasyon ho. Unang Mighty C, inyo parisan Santon Plus Herbal Capsule. Puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties. Nagapakupos ini sang mga nagahubag nga parte sang imo sa lawas Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an na sa mga siyentipiko, makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatapta sa madamo nga balatian. Garantisado kag may alibyo, mabakal sa tanan nga mga butika. Una sa balita. Una sa aksyon. Pwede man nabakal online ang Santon Plus kag ang Mighty C. Pwede gid makapadeliver. Sinsa ni tag sa mga puluyan. Tagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Aksyon Radio City Hall Report. Ang surat sa Bacolod formal nga ginturn over ang 5 milyones pesos nga balor sang covered court sa ginatuwag nga Vagres. Action Dale sa Bacolod City Hall. Mayong hapon, please kabin. Yes, Action Mar. Amat-amat na ang gina-develop ang Progreso Village sa barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod. Bakol masamiman nga ginatawag Action Mar nga pada Sky Relocation Site sa siyudad sa Bacolod. Ini matapos formal na gin-turn over ni Bacolod Mayor Vilio Leonaldia ang si Vice Mayor Sid Familiaran kay pila ka mga opisyal sang DepEd Bacolod. Ining 5 million pesos nga balor sang covered court para sa Vista Alegre Granada Relocation Elementary School o kon Vagres kinasang aga aksyon Mar. Tusunod diri kay Mayor Bing, so iya sinigina pananaw nga maglain kag magtahumpa ang relocation site bangod sa mga development kay ginapatuman sa lugar aksyon Mar no tining covered court ang makabenepisyo sini ang kapin 2,000 ka mga estudyante sang Vagres kag malapit 1,000 ka mga estudyante sang
Progreso Village National High School nga lapitan nay gid lamang action marka ina sa speech ni Reggie La Chica ang Principal 3 sang Vagresa. Nagpasalamat ini sa mga opisyal action mar sa sini nga proyekto nga dako gid ang bulig para sila sini nga mga estudyante. Nagpangabay naman si Bacolod School Superintendent Gladys Reyes Sales sa mga manunudlo kag estudyante nga halungan ang ini nga proyekto. Haring dugang nga mga palayaga ni Bacolod Mayor Evelio Nadia. So this is, I would say, an improvement and a bigger one because the need all over galain man. But of course, it doesn't mean nga standard mo tanan kay may schools man yung mabutangan mo kag lain ang Fortis ang lote, lain ang site, adjust naman. This is one of the biggest. But this is one that deserves it because this is our relocation site. Take as a matter of priority and policy sa aton administrasyon, gusto naton ma-develop ini nga area nga sang una ginatawag naton araw kag Abada Sky. Kabinugan ang kabahin sang press conference kay ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa live stream sa Action Radio Bacolod, Gamonitor M. Rojo Aguilar, Virgilio Chavez Cañete Jr. from Calamasi Street, Barangay Belamonte. Salamat. Si Bobby Munoz. Good afternoon kay Sir Bobby Munoz. Giselle Franco, gamonitor man kami sa Maaw Public Market with Erwin Gonzalez. Oy sa Bago City sa Maaw. Katkath Paredes, good afternoon. Pwede ka patamyaw sa mga empleyado sang Lopez Aranauta ag Lopez East Center nga gapamati gid subong. Ay lang sa family Flora kag Doyco family. Jack Balaan Berador, Brillantes family sa kay Orik. Sugon kag Lola Consing Doria Sampurok Marang Barangay Mandalagan. Niel Zamora, mayong hapon aksyon na Marlon, mabuhay ka. Thank you, Niel. John Arquillas, Armand, si Mira Polidario, good afternoon aksyon na Marlon, more power. Jenny Solgon, thank you, mayong hapon, dugay-dugay naman, balikan ta ang iban pang nga naga-monitor. Damo ga pabangkot din sa ato sa ring communication ho kung pwede ko na malawag to ang walo ka mga barangay sa Banwa sang Isabela nga kaina gining adlan ni Municipal Mayor Irene Montilla na barangay nga influence ang CPP-NPA. Bot sa lingon, amo niya mga barangay nga damo nagatiner na miyambro sa nga New People's Army kon NPA. Based ni sa monitoring man sang militar, nagpalapot man kaina sa alkalde sang Banwa. Manbayara kina sang aktibidad dira sa bahin sang Cultural Center sa Banwa sang Isabela sa Nasilintana, damo sa mga libre nga serbisyo nga ginahatag ang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Sa nga nagtalalambong kina isip-isip mga ka-aksyon, mga sobraman na 2,000 guro. Ang mga tao kina, bata tigulang, tambok niwang, nag-avail sang saling libre nga serbisyo sa Nasilintana. Second class municipality Banwa sang Isabela. Siguro ila sa nga population dara mga more or less mga 70,000 na. May 30 kakabaranggayan ti sa 30 maka-aksyon. Ang walo giningadlan ni Montilla na pulo problema kung insurgency ang paghambalan. Actually, when PD Panes, Attorney Panes, through the challenge of sino ang gustong mag-pilot na Banwa, we volunteered. During the launching of the RCSP last November, we volunteered and we're really grateful that they've chosen us to be the pilot community for the RCSP. And may harap pa rin kami problema. We still have an insurgency problem. In fact, 8 ka barangay ang na-identify as still with an insurgency problem dito sa ato na municipality. Because really, this is a large scale of what the RCSP really is. Kaya really, ang barangay level lang dapat mag-identify kung ano ang kilanlano nila
And us in government are supposed to answer the needs once they've identified them. Would like kasi kung tayo madikta, anong kilanlano nila. So we really have to know what they have identified as what their needs are. May ano rin 8 ka barangay na ganyan. Si Katuna, Sebukawan, San Agustin, Kansalungon, Riverside, Makilignit, Maytubig, and Libas. Those are nasa mga bundok. Those are mga border barangays namin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ginpalag ni Mayor Montilla nga RCSP, Retold Community Support Program. Retold tibo sa lingon, useful, suitable. Tugin papag-on pagid. Imo agod mangin mapuslanon, plastado kag pihong-piho. Una ini mag-aksyon sa bugos nga Western Visayas. Pero nagligad nga bulan sa Nobyembre na patigayo na ini sa Negros Oriental. Pero tiyo galing nagsipak man kita sa Negros Oriental kahit ginabulis man to Negros Island Region. So nagbalik kita mag-aksyon sa Region 6 sa Western Visayas. So pilot area ang Banwa sang Isabela. Ang Isabela na hamtang sa sur sa Negros Oriental. May plano mag-aksyon nga iga-implementar, igalunsar man ini, igalansar man ang ining aktibidad akong programa sabay naman sang norte sang Negros Occidental. Way tagaling sang palayag kundiin nga Banwa akong sunod. Igalansar ini nga RCSP, Retold Community Support Program, kang ang ginatuwag man nga Local Serbisyo Karaban. Una sa balita, una sa aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga ka-aksyon naton, bala bangod man siring pabagong nga klima, kon udto grabing init, kon gabi kag kaagahon grabing tugnaw. Amo ning isa sa mga ginahalinan kon nga aga tuhaw ang ginabatsag sa lawas, masakit kon balatian, labi ng high blood kag diabetes, mga diabetic, mga high blood, kadelikado, no? Pero kung tumarga mo sang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, dako gid ang mabulig sa mga kakson sa mga diabetic kag high blood. Ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa aton ang manunggal. Ano ba lang manunggal sa aton? Di na ba damo ginisang sarang nga makapaalibyo sa ginabatyag naton sa lawas mong manunggal nga datawag. Ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen makabulig man sa nagapalang luy ang lawas. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag si iban pang butika sa inyo sa nga lugar. Masulpay naman mapagahambalan, araman ng Panyawan Liniment. Tandaan gid, Panyawan Liniment, kag Panyawan Herbal Capsule, tanan himo sang SED Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tarang patrol na tipon nga balita with aksyon, Alvin Guaba. Aksyon Alvin sa report na mayong hapon sa liwat, please come in. Alas 5:42. Balikan talan dugay si Aksyon Alvin sa patrol sa kay Patrick Makalipsay nga monitor sa ato sa nga live stream. Bornok Makalipsay, La Carlota, Galeberdana, Vengede, Linaso. Okay. Manny Loquias, good afternoon. Monitor lang ko di sa amon sa nga balaya. Toto Manny. Jocelyn Kalamaan, mayong hapon. Aksyon Mar, thank you. Manjo Arnejo. Arin ang patrol with Aksyon Alvin. Guava Aksyon Alvin sa report, please come in. Aksyon Marlon, preso karon sa presinto 10, sining 43 anyos nga lalaki matapos sa akto nagbaligya sang ginasuspetsoan Shabu. Sa alas 10 pasado kay na sang aga dito sa Totong Dos, no? Barangay Felisa, siyudad sang Bacolod. Ang suspect dirigin kilala kay Rodel Berhit, 46 anyos, nagapuyo ni siya sa zona 3 sa amuman nga barangay sa diin suru diri kay Police Captain Armelin Vargas, ang station commander sa police station number 10. Si Berhit Action na Marlon ang ginakabig sang ila sining nga hanay bilang street level target gid lamang, pero naaktuhan gid kay na sa mga kapulisan ang nagabaligya sang ginasuspetsuhan na Cebu sa pulis nga nagpakuno-kuno wire dito mismo sa area sang Totong Dos na recover man o na kumpiskar sa suspect. Ining duha ka mga dalagko nga plastic sachet sang ginasuspetsuhan Cebu in karon ang suspect nga si Berhit ang detenido sa custodial facility sa police station number 7. Kasunod man gali ka gina-aksyon na Marlon sa pamulong-pulong ni Colonel Jovi Espinido dito sa area sang Sibugaw Barangay Banago. Still may nagabaligya sa Giapo, no, sang suspected Cebu sa siyudad sang Bacolod. Pero sa ringa kaginagani ni Espinido at sige pa baligya lang sila. Kung hindi sila mag-unta tabi sa pagbaligya sang suspected Cebu. Desisyonan tani sila. That is why kapanawagan man kagina si Espinido gani sa area naman sa barangay Banago.
nga kung mahimo sa tanan nga baligya sang suspected siya buuntat na samtang temprano pa. Dumduman mo tong gintalan niya duha ka semana gid lamang tubtub katapusan nga adlaw sang bulan sang Enero maobra siya. Amo man gyapon Action Marlon ang sinigin pahat kagina nga dapat untat undang nagin taon mo sa pagbaligya sa illegal nga droga kay kun dili ako mo pusil kaninyo. Oy. Amo na ang action na Marlon, no? And sunod sa iya, naluoy siya sa mga nanging user, bangod ang mga drug user, biktima gid lamang sa pagbaligya sa illegal nga droga na kung kaisa, kapit sa patalim sila naman ang nagabaligya action na Marlon. And the same, no? Kagina din sa grupo ni Police Captain Armelina Vargas, congratulations kay nakadakop man sila, no? Bisan magamay gid lamang ang ining item nga na-recover sa mga kapulisan. Still gid magapangatubang sang kaso ining si Rodel Berhit after nga nagbaligya sang illegal nga droga. So far action na Marlon amaning balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya naging pandaman na kamo ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Tidepende na sa inyo, pantayan ta sa pagkatapos ang mga inadlaw sa subong nga bulan sang Enero. Kumbalasin o ang masampulan kag malukdos ang siring pandam sang isa sa ginakilala bilang pinakasikat subong nga miyembro sang opisyal sang Philippine National Police. Sila ni Tolentino, good afternoon, Action Marlon. Greet ko lang, Barangay Kaliling, Banwas ang Kawayan. Sa mauot kapapisan sa amon, Kapitan Josel Popiyoko. Sa Family Tolentino, Family Diaz, Galon. Gamonitor gid sila subong sa imo. Action Mar, salamat, thank you. Niel Zamora, more power, God bless. San Vicente Bidalbagan, Negros Occidental. Jonalyn Advin ko lang, mayong hapon. 46 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Mga bro, kanami ginang feelings kagarilagsing gining isa katasa sang kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami pagkinain sa nga bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape. Mayag man kon init ang kape mo, kay kung nabulubog na way ka nagana mag-inom sila. No? Kung kada higop sang mainit nga kape, mas nagadami pagid kung ara ka may gina-istorya. How much more ko ng kape? Nga imo gina-inom, healthy pa pareho sang Santon Plus Coffee Mix. Manhimo ini sa Santon's soya kag balunggay. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na. Healthy ka pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa ring lawas, cleansing, nourishing, balancing amo ina ang Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ina ang tatak sang Evergreen Herbal Capsule. Sobrang sugar niyo, sobrang kolesterol, uric acid, sobrang asin, constipation, kaiban pa. Evergreen Herbal Capsule Green. Sa green gadaan makaksyon. Kara ka na magkabasi kung ano ka-epektibo ining Evergreen. Quality product of Hiko Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration ng FDA. Mabakal sa mga butika malapit sa inyong lugar. Pagtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Ibalaon ta naman detalye sang balita halin sa Bacolod City Police Office, BCPO with Action Eric Magbanwa. Ang suspetsado nga nagbuno sa isa ka persona nga napatay sa may barangay Banago. Ang barangay Banago unod permis sa malita lokal. Kung hindi by bust operation nga kadakpa ng mga subject. May krimen pa nga nagaluntad sa bagay barangay Banago, isa sa mga barangay sa Bacolod. Natuman kalapad kagdamo ang populasyon. BCPO nga balita. Police reports. Action Eric may hapon sa report, please Kevin. Action manong may nga pag-report gikan sa Bacolod City Police Office. Padayon pa ang investigasyon sa Police Station number 3 ang utili sa pagbuno kag pagpatay kahapon sa isa ka residente sa barangay Palukoy. Patapos nga ini siya ang nakitaan nga nagadalagan apang may buno na isahan sa tughan kag ini siya ang gindala kahapon sa may Corazon Monterrey ng Memorial Regional Hospital apang ini siya ginpronsyar nga dead on arrival. Ang biktima diri sa pagbuno, action man na mo si Arsenio Islopor Jr., 35 anyos sa Purok Bantod, barangay Pahaloko sa din ni siya ang may igo sa buno sa dughan, isa kabilog, kag gindala ini siya sa may Corazon Monterrey ng Memorial Regional Hospital, apang ini siya gideklara nga dead on arrival ni Dr. Marlon Infante. So sa kay Police Lieutenant Colonel Levy Pangge, ang officer in charge sa Police Station number 3, ang ining biktima may isa lang kaigo pero wala sa may nakakita kung sino ang nagbuno sila sa iya. Rason nga nga may kabuglayan karon ang pag-imbestigar sa ato sila kapulisan bangod nga ang ginpamangkot dira nga mga residente malapit dira sa lugar sa sitio Sibukaw, Purok Paraiso, Barangay Banago, wala din sa ideya sa natamo ang ini nga insidente. Pamatian pa ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Levy Pangge, ang officer in charge sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radio. Ang incident ito po sa mga alas 2:15 kahapon. Kahapon investigator sa mo si Matitias. So, ang insert, sa mga pagbalik sila sa area, pagka pila na kami magbalik dito, pagka daw ka nag-offer ang sipit sa mga pumuloy sa tariyo si Bukaw. Kaya, isa po hindi na access sa nagsuot na personal sa mga pamilya na wala ko pagkita. May siya nag-start siya sa may malahat ko matuloy siya si Bukaw sa pag-overall sa siya. So, ito mga almost 3 months naman na sa mga kasi kaya kung saan
munisipyo sa mga lugar, sir. So, kung ginagawa, susunod si investigator Belkis na to, ato sa ginagawa, kung ginagawa dito sa ang area dito sa po, kagagawa sa mga provision dito, kasi may mga kita. Kagagawa kasi kung may mga citizen o kapag informasyon, hindi sa sila magkakasukot o sa police station. Ang problema sa puro ambot is, no? Kaya mo rin ang naman sa mga problema, no? Kasi naman sa mga gina-parapis action direct, no? Kagka-competitive sa pamilya, no? Nag-istorya na sa investigator na to. Kasi kung naman makuha na sa mga kukulihan sa nagpakakwalita informasyon na action direct. Sumangon si Police Lieutenant Colonel Levi Pangge ang officer in charge sa Police Station number 3. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ayun sila ka-aksyon, oras balita, wala sa aksyon. Action Eric Magpano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang lawas naton maka-aksyon nga kinahanglan sa ginatuwag nga vitamin D3 isa lamang ini sa pinaka-importante nga dapat natong sinito maron. Bangon din ang wala lamang nagahatag sang kapagsik kundi nagapabaskog pa sa ato sa nga lawas agod hindi kita dali-dali nga matipikan sang anuman nga masakit kon balatian kun vitamin D3 ang hamalan way kamo sa dapat pilion kundi ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Isa lamang ini sa mga produkto sang Life Extension Philippines damo pagid. Sa mga produkto ang Life Extension Philippines. Ang Life Extension Vitamin D3 nang insuki na sa halos kadabanan. Life Extension Vitamin D3 pwede mabakal. At yan ang iba sa mga produkto sa ila sa ring klinika kag sa iban nga mga butika sa inyo sa ring lugar. Pero mas maayaw ginarekomendar naton para ka makapamangkot kabudugang sa ibang pagis sa mga produkto sa Life Extension Vitamin D3 kadto kabo. Sa ila sa ring klinika kung talatapan hamtang sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira nga konsultasyon Lunes tubtob Sabado paagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Mayong hapon lang, tamyaw lang makalip sa Hinovia family sa Paet Relocation, Lacarlota, kasako sa day Bata Dayan, John Vincent, kagalan sa Trevor Hinovia, halis sa kay Christine, Jose Mongcal Torilla, Vincent Herbolario, kapamati sa Barangay Takuling, Salvacion Rodrigo from Dasmariñas sa Cavite, si Diego Vaflores, Greet ko lang family Joan Inday Marie nga nagabonitor sa mga hapon na Sir Jeg. Edmond Seldora Elmi, gabonitor kami family Poro kag Seldora, family Poro kag Seldora dari sa Barangay Pinggot, Banwasang Ilog. Christian Roa, thank you Edmond Seldora Elmi. Tamyo yung mama nila Papa Terso ko na sa may Santa Rosa, Morsia. Advance happy birthday ko no sa January 28. Imelda Hamilo Bangwanga, mayong hapon. Sa taran-taran galing ang mga miyembro sang family Alfonso. Mayara kita sang 9th Grand Family Reunion. Ang venue sa Barangay Tangob, Sunad sa Bacolod. Taran-taran nga mga miyembro sa Alfonso family. Family Alfonso 9th Grand Reunion sa Barangay Tangob. Ang host is Barangay Tangob. Sa April 19, Domingo ina sang adlaw, Abril 19, Domingong adlaw sa area sang Barangay Tangob. Sa dason lawagon ko lang kung sinong pwede nga ma-contact person. Sa tarang-tarang nga mga miyembro sa Alfonso family. 5:59 Action Radio Philippines Standard Time. Ibang kabalita ay tamalabutan tutok sa Action Firing Line with Action na Brian Morden Lasay si Media. Tub-tub alas 9 ng gabi. Inyo pala tuntunan Action Reports after the edition. Magabalik na naman boss. Magasunod na Action Balit 8th edition with Action Dale Salazar. Kag Action ang Defensor. Kapo din kay Action Noel Peñalan kag Action JM Baikin sa Technical Control. Ako naman, Action Marlon Hinovia. Nagapasalamat. Mayong hapon. God bless. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Isyu. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.